Gikan sa 106.7 DYIS FM Radio Ugyon, ari ang Ugyon Balita. Impormasyon kag mga pahibalo. Ugyon Balita. Maayong hapon sa tanan. Gikan sulit baytaan ka Radyo Ugyon. Yari na Ugyon Balita Agosto 10, tuig 2023. 367 ka mga market vendors sa Santa Barbara nakabaton ka cash assistance. Santa Barbara LGU nagbuylog sa World Breastfeeding Week 2023. 510 hektarya sa Santa Barbara naapektuhan ka rat infestation. Santa Barbara Municipal Police Station nag-implementar ka National Police Clearance System. Hepe ka Santa Barbara Municipal Police Station nagsabat tuwi sa reklamo drug race sa highway kun gabi. ka mga market vendors sa Santa Barbara, kag 34 man ka mga market vendors sa San Miguel ang nakabaton ka 3,000 pesos na bulig o kun assistance to individuals in crisis situations o kun AICS Agosto 10, 2023 sa Santa Barbara Municipal Coverage. Inipaagi sa pagpatigay na Speaker Ferdinand Martin Romualdez, Congressman Neda Marie Romualdez, Congressman Michael Goriseta, Congressman Jojo Ang, kag ang Department of Social Welfare and Development DSWD. Crisis Intervention kag paagiman sa kooperasyon kag pagbuylog ka local government units. 367 ka mga market vendors sa Santa Barbara nakabaton ka cash assistance. Ginbuylogan ka Santa Barbara Local Government Unit RHU ang selebrasyon ka World Breastfeeding Week 2023 nga may tema nga Let's Make Breastfeeding and Work. Ini ang nagakahulugan nga hindi dapat manginupang ang trabaho sa paghatag breast milk o kung ginakabig ng liquid gold sa mga bata. 60 ka mga nanay kung lactating mothers gikan sa 60 man ka barangays ang nagpasakop sa selebrasyon. Kag ila ang mga gatas ang idonar sa mga hospitals nga may neonatal intensive care unit. Punsa rin ang programa ang gintambungan gid ka mga katapo kon representante ka Western Visayas Medical Center, Iloilo Mission Hospital, Iloilo Doctors Hospital, St. Paul's, Western Visayas Sanitarium and General Hospital, kag Iloilo Provincial Health Office. Pamatian peg ni Municipal Health Officer Dr. Zoe Socaldito Jr. sa interview ni Ugin Reyes Dina. Walang ipahalik doon sa atin yung mga pagpupulong kung ano ka importante sa breastfeeding. Kaya for the first 6 months, kung nag-inclusive breastfeeding kita, kaya hindi nang epekto niya sa atong mga babies later on. Pag-grow nila, mas mapatunan nila nga existensya. Kaya pag ibigid man natin ma-deny ang fact, nga mas maalam ang bata later on nga nag-exclusive breastfeeding. So, Santa Barbara LGU nagbulog sa World Breastfeeding Week 2023. Sino ka Agricultural Technologist Alan Solieza, OIC Municipal Agriculture Office, ka Santa Barbara, lapit 510 hektarya nga talamnan ka paray kag mais ang naapektuhan ka rat infestation o kung pagdamo ka balabaw sa kumahan. Samtang ginabanta 490 ka mga manguma ang napierde. Kag magluwas sa rat infestation, may nagaduging man nga bacterial leaf blight o kon BLB. Pamatian pag ni Agricultural Technologist Solieza sa interview ni Ugyon Allyza Cordero. Report damo nang affected sa nga balabaw nalabot na mga rapid 500 ka farmer affecting more than 510 hectares nga paray kag hindi lang sa paray nag-epekto sa atin mga mais nagaigo raman yang piste nga diyan balabaw the same time ang balatian sa paray mo man ang common lad ang balatian nga rice blast kag ang balatian nga BLB o kon bacterial leaf blight sa atin. Kung sa diin mayer na nga nakaplastal ng Mitigation and Adaptation Action Plan ang Banwa
Kag nalakip diri ang pagpatigan ka barangay information caravan, pagbang-andam sa pest infestation, sakit sa sapat, kag plano nga pagtukod ka small-scale rainwater catchment, pump irrigation system, kag solar irrigation systems. 500 hektarya nga talamnan sa Santa Barbara na apektuhan ka rat infestation. Nag-issue na kang National Police Clearance ang Santa Barbara Municipal Police Station. Ini paagi sa pag-register online. Magkadto sa National Police Clearance System website, magbayad online kang magdiritso sa Santa Barbara Municipal Police Station, agud maproseso ang National Police Clearance. Kuhaan ka fingerprints kag papirmahon, kag dapat magdalaman ka government-issued ID. Pamatian pa ni Police Major Saray Pabalan sa interview ni Ugyon Allyza kabahin sa mga bintaha kung magkuha ka na sambit nga clearance. Siya akong mga crime preventive measure man siya akong sa Philippine National Police. Kag informado na ikaibisandiin lang sa Pilipinas kung may record ka makita agad no. Kag pila na ka tao or pila na ka beses na magkuha ka sa police clearance kung may mga kaso or may mga pending warrant of arrest, gina-serve na dayon ang warrant of arrest against sa may mga tao nga, may mga pending cases na daan na for pending warrant. Santa Barbara Municipal Police Station naga-implementar ka National Police Clearance System. Suno kay Police Major Jose Ray Pabalan, hepe ka Santa Barbara Municipal Police Station, liwat sila nagapakipag-istorya sa mga otoridad sang Iloilo Airport angos sa nagapakarera ka motorsiklo kun gabi. Ilabi na ang may magahod o kun modified nga tambutso. Tungod base sa ilang impormasyon, may mga nagaubra sa airport kag nagapalumba ka motorsiklo kun magpauli sa gabi. Duwang niya posible man may bagong nga grupo. Kag iyaman ginahingo sa mga pumuluyo nga airport sa estasyon kung may nagatipon-tipon kag magahod ang mga motor agud mahatagan gilayon ka penalidad. Pamatian payag ni Police Major Pabalan sa interview ni Ugyon Allyza. We coordinate with the airport authority kung dito nila halin para hindi naman sa makaagi dito sa airport road. Kag we'll check sa rota nila. Kag I know ba si bag-on man nga grupo nga nagsulod rin nga nagginahod ang ilang motor no. So like also to appeal sa mga tanod sa kilidala naton sa mga barangays naton. Also do their part no para ma-check naton ini report sa gilayon sa amon sa police station if anything nga ma-observe nila nga ara naman ng mga tao nga tipon-tipon pa lang sila tawag sa dayon station at least ma-check naton liwat no kag Sa diin ang madakpan nga nagadala ka motorsiklo nga may open pipe muffler ang magapangatubang sa penalidad nga 1,000 ka pesos sa first offense, 1,500 pesos sa second offense, kag 2,500 sa third offense. Kag sa first offense pa lang, ipakuha na ang modified muffler. Hepe ka Santa Barbara Municipal Police Station, nagsabatuy sa reklamo sa naga-drug race sa highway kun gabi. Kag amuyad to ang natipon nga balita subong nga adlaw. Tubtubwa sa pareho nga oras kag istasyon. Sa DYIS FM 106.7, ini si Allyza Cordero ang nagatamyaw sa inyo tanan sang maayong hapon. Inyo nabatian ang mga natipon nga balita, impormasyon kag mga pahibalo. Nagikan sa Ugyon News Center.